Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginapadalma na sang PNP ang pagpanggapo sa isa ka 58 anyos nga lola nga nasalaan nga aswang. May mga pila sang 58 anyos nga lola sang maabtan sang katapo sang hinigaran PNP sa Barangay Gargato nga mong ila inigin pabulong kahapon. Suno kay Captain Ryan Villasario, hepe sang hinigaran PNP, ulihin na nila nga nakita ang mga litrato nga gingapo sa mga pumuluyo ang lola kay ila inigin akusar nga isa ka aswang. Tungod sini, kinausisa na sang PNP kung sino ang responsable sa paggapo sa lola. Nagwaman sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan nga nakitaan sa mga pumuluyo nga nagatakla sa atop ang 58 anyos nga lola antes pa man natabo ang paggapos sa iya. Pahayag naman sang pamilya sang lola suno kay Villasario nga mayara ini sang depresyon bangod sang pagkamatay sang iya mister ang mga posible iya ini nahimo. Ginahulat man sang PNP kung mapasaka sang kaso ang pamilya sang lola.